Sa number 3, wala na sa mapasiradan nga stall sa Manukan Country makaligad nga nagbayad na sa ilang nga utang ang duha ka mga tenant antes ang deadline. Antes pa man sa gintala nga deadline karon nga adlaw natigayo na nga nakabayad sang tag 50,000 pesos ang duha ka mga tenants sa Manukan Country nga naserbihan sang notice to pay and vacate. Ang duha ka mga tenants ang napaslawan nga magbayad sang bulanan nila nga utang amo ang ginserbe sa ila sadtong notice to pay and vacate. Sandig sa napermahan nila nga compromise agreement upod sa syudad, kinahanglan nila nga bayaran kuntani ang full payment nga naglabot sa kapin 600,000 pesos. Pero nakasugdan sa katapos ng local market committee nga ipaiway anay ang pagpasara sa ilang mga stall matapos man nga makahingagaw sila sa pagbayad sa ilang monthly arrears. 14 tanan ka mga stall owners sa Manukan ang may delinquent accounts nga sa kabilugan nagalabot sa 6.8 million pesos.